Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Caribbean Water Park and Rest Hotel wala sang valid business permit. Mga empleyado sa probinsya sa Negros Occidental nagalawom sa gihapon makabaton sang extra bonus. Sa mga balita nasyonal, trabaho sa gobyerno kag klase sa mga pampublikong eskwelahan sa Luzon suspendido karon nga adlaw. Malapit 4 milyones ka mga konsumidor sang Meralco wala sing kuryente tubtub sa wala pa may baluan nga kalawigon. Sa balita international, Saudi Arabia Embassy sa Amsterdam ginparakan sang lutang. Sa balita sa sports, Bob Arum ginabisuhan si Casimiro nga hindi mangin excited nga makaengkwentro si Inoue. Balita entertainment, Donalyn Bartolome nagdonar sang rubber boat sa bulig-bulig rescue sa mapektado sang Bagyo Ulysses. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan kung paano malikawan ang masami nga pagtigab. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 kaina sang kagahon ang sentro sang Typhoon Ulysses ang nakitaan sa 405 kilometros na aminhan sang Iba, Zambales. Ang bagyo may kabaskugon sa kung may hangin nga may kabaskugon nga nagalambot sa 110 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 135 kilometros por hora. Nagahulag karon ang bagyo sa kada sigon nga 20 kilometros por hora. Ang Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands ang mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan tubdo babas kung huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong na bagat na nasidlangan ang maeksperiensyahan sa Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands kag ang baybayon mangin kasarangan tubdo mabaskog ang dapya sang balod. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa Visayas kag baybayon mangin mahuyang man tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:56 ang aga, magatunog naman karon alas 5:25 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning na sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook bala no. Good morning sa kay Susan Jaime Allen dira sa Las Vegas akon sa Houston, Texas. Sa kay Ronnie Vega, maayong aga sa imo pare. Sa kay Ma-Earl, good morning manliwat. Bia Jonathan, sa kay Milagros Cesar Alit, Mel, good morning sa imo. John D. Abau. Good morning, Action Boy. Kag Dorel, pamatigid kami diri sa La Castellana. May pamangkot lang kutani kay mapuli kami sini nga semana dira sa Bacolod. Halin La Castellana, magpuli kami, i-quarantine pa kami da. Wala na. Why na lang? Why na? Puli lang di ah. Correct. No, sige. Sakay Maricel Arevalo Bendol. Good morning man sa imo, no? Zet Alunan, watching from Hong Kong, of course kay Alex Montesa maayong aga. Michael June Season, greet siya lang ang si Ardel Claridad kag Edson Parcon sang Marikina. Mga taga Sumag inisilagli, monitoring from Paranaque. Jen Oiseser, naga-monitor from Singapore, no? Hello man kuno sa Energy Funds Club. Digna Elangos Gasalao, Terry Simpron Yong. Good morning man dira sa imo. Kay Digna ako na. Kay Pretty Mahilom, mayang agaman. Elizabeth Kasuyon,
good morning sa Villa Esperanza, Barangay Tango, Bacolod City. Sakay Antonieta Yap, mayang agad ra sa imo sa Barangay Pahanukoy, of course. Sakay Migonaton Roberto Juan Bolgalio, good morning man. Kay ano na Action Boy, si Edion Basa Wala greet na, mo. wala ko pa malambutan. Wala, nalaktawan mo siya. Nalaktawan ko siya. Wala mo lang guro nakita. Good morning kay Edion Basa. Kay Philip Isulat, Action Boy. Ara man siya. Good AM, Action Boy. Dorel, stay safe. Friday the 13th, kuno sa Action Boy. Ngat-ngat, buen retiros. Dra sa may Talisay. Kay Yuri Troniski Kovtek. Budlay ba? Troniski Kovtek. Good morning, Bacolod. Watching here sa may QC. Yawan ko di pang dagnas after sang bagyo. Ang importante ko, no? Buhi. Yes. Amo gina-action boy. Amo na saya ang mga positive nga pagtanaw. Mga pagpanghangkat sa kabuhi, importante buhi. Buhi. Bongga, no? Ga rhyme section boy, no? Correct. Sa pagpadayon, ko hambal ni Alex Monteza. Ambot sana yung padilabyon niya face mask, Si Alex? Oo, kasi siya panukot sa face mask, wala man siya galaban. Roger Torre Carion, good morning. John G. Abaw, good morning lang gali from Abaw, Aksyon of Fred. Ay, Tay Dorel, salamat kag Pam Ruiz, always did gapamate. Kaya Sir Fred, tuguro kagina, galing kay wala nabtan. Sandro Baroy, good morning man. Arangkada di Carambola, kuno hambal ni Alex Monteza. Si Action Boy go. Kay Richard Daet Pacheco, kag of course iya dira nga batch 94 bala sang Ramon Torres National High School, Maaw Bago, no? extension sa Maaw Bago. Jensen Loro, kag sa Loro family sang Barangay Sag-ang La Castellana. Ate kay. Perfect. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginkompormahan ni City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director M. Ang wala sang valid business permit nga ginpresentar ang Caribbean Water Park and Rest Hotel para sa liwat nga pagbukas sang ila operasyon. Suno kay Ang, base sa resulta sang ginpatigan nga inspeksyon sa among lugar, napaslawan nga magproseso sang renewal ang mga kumbuyahan magluwas pa nga ini sila ang hindi dapat nga mag-operate sa idalom sang GCQ status. Dugang pa ni Ang magluwas sa business permit, nakahimo man sang paglapas sa ginapatuman nga health protocol, hindi lamang ang amo nga kumbuyahan, kundi kalakip na ang ilang mga guests at mga customers. Dugang pa sila nga iya na nga ginatugyan sa taratapan sang City Legal Office ang paghimo sang nagakaigong aksyon angot sa amo nga insidente. Ginkompirma ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayata ng ginhimo sang syudad nga pagpasira sa operasyon sa Caribbean Resort sa Golden Field Complex, syudad sang Bacolod kahapon adlaw Huwebes. Suno kay Bayata na apisar nga ginadumilian sa gihapon ang pag-operate sa mga hotel kag resort sa Bacolod sa idalom sang GCQ status. Liwat nga nagbukas sa operasyon ang mga kumbuyahan para sa pagbaton sang mga customer. Bagod sini gilayon nagpadala na sang personnel ang iya talatapan sa lugar para sa pagpatigan sa nagakaigo nga investigasyon. Nagapatay si Bayatan nga mahimo mayara sang misconception sa bahin sa pila ka mga negosyante sa community quarantine status ng syudad kunya natabo ang amo nga insidente. Pasira na to, natong sa Caribbean, napasira na to. So nga amon subong ginaobra, kada may makita nga violation, ginapablatter dayon namon, and then gina-evaluate, and then we will see kung how we will act on that, no? Ang leisure, strictly prohibited pagid. Kabahin sang pahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayata.
Natala na nga magapatigayon sang monitoring kag inspeksyon ang lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bacolod angot sa compliance sa mga establishmento komersyal sa backtrack ordinance nga implementar umpisa kahapon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 12. Sunod kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, mayara sang intukod nga team ang siyudad para sa paglibot sa tanan nga sektor nga mayara sang obligasyon sa pagsunod sa among nga kasuguan. Dunga pa ni Bayatan, base sa among ordinansa, magapangatubang sang penalidad ang natungdan nga mga negosyante nga mapaslawan sa pagtuman sang regulasyon. Ginapaabot ni Bacolod City DILG Head Marides Joy Madayag ang hugot nga pagpatuman sang tagsa ka mga barangay sa syudad sang Bacolod angot sa resumption sang Road Clearing Operation 2.0. Suno kay Madayag, dapat gilayon niya tutukan sa mga opisyales sang barangay ang pagpanghawan sang mga kalye kag sidewalk sa pihak nga napaidalom sa partial implementation ng syudad bagod sa General Community Quarantine estado. Dugang pa ni Madayag natalana nga magapatigan sa inspection kag validation ang ila talatapan upod sa PNP kag BFP pagkatapos ng 3 ka bulan nga deadline sa palabuton nga Enero masunod nga tuig. Partial implementation kita, pero ang focus gihapon is the actual or physical removal ng tanan nga mga hazards, tanan nga mga illegal structures na ara sa the whole stretch sa aton nga road. Si Bacolod City DILG Head Marides Joy Madayag. Ginklaro niliga ng mga barangay President Lady Glass Gonzalez nga partial implementation lamang ang patigyunon nga Road Clearing Operations 2.0 umpisa Nobyembre 16. Sunod kay Gonzalez, ilaunahon ang mga illegal nga nagaparking sa dalan. Dugang pa, kada barangay ang may team nga mag-implementar sa ila barangay sa sining operasyon sa buligman sa mga personnel gikan sa Bacolod Traffic Authority Office. Nabaluan nga iga-implementar ang Road Clearing Operation tutup Enero sa masunod nga tuig. Sa dugang nga balita lokal, nagalaom sa gihapon ang mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental nga makabaton sa extra bonus sa bunga bulan sa Desyembre. Sunod kay Progressive Alliance of Capital Employees ug PACE President Renelo Lastiere, nakigsapol na siya kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz angot sini kag magahingyo man sang bulig sa sangguniang panlalawigan. Dugang pa ni Lastiere, may pending proposals man sila angot sa iban pa nga benepisyo pareho sa collective negotiation Agreement Incentive kag Productivity Enhancement Incentive. Nobyembre 9 ang ipalayag ni Governor Bong Lacson nga wala na sang mabaton nga extra bonus sa mga empleyado kundi 14th month pay na lamang bangod sang dako nga pondo nga nagasto sa probinsya sa kampanya kontra COVID-19 pandemic. We have initial talk with the provincial administrator regarding the intention of the Progressive Alliance of Capital Employees. We have also discussed options with Attorney Refrando Diaz II. Kabahin sang pahayag ni PACE President Renelo Lastiere. Sa katapusan kabahin sa ating balita lokal, nagdangat na sa 58 katapos ang Philippine National Police kag 3 ka non-uniform personnel ang nagpositibo sa coronavirus o COVID-19 sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, Deputy Spokesperson sang NOCPO, ang 49 ang nakarecover, 8 ang aktibo kag 1 ang patay. Ang mga nakarecover nakabalik naman sa trabaho, samtang ang 8 aktibo nagapabilin sa quarantine facility. Ang 8 lunsay mga asymptomatic kag yara sa maayong kahimtangan ang ila sinikon na kahimtangan. Nakabato naman sang financial kag food assistance ang mga nakarecover para makabulig sa ila sining pamilya. Nagpanugyan si NOCPO Director Police Colonel Romy Falge sa kapulisan nga maghalong agud hindi na madugangan pa ang nagpositibo. May 58 tayo na positive, 49 recovered, tapos yung may 8 tayo na active, although ito quarantine na to sila sa kanilang respective LGU facilities, and may 1 tayo kung recorded death. Si NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:20. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man.
Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na Sakay Lito Dayap dira sa Barangay Punta Taytay. Good morning. Kag-greet siya lang happy birthday si Remil Dayap. Oy Remil, happy birthday dira sa imo. Oo, nang may party guro ko ran. Party na niya. Yeah, social distancing lang. Tapos di lang maglapaw 15 minutos. Kunambal sa DOH. Ganin man, no? Sakay Weng Morales. Good morning, Weng. Dira sa inyo kag halong lang kamo dira tanan. Sakay migo nato na Philip Alonsagay. Good morning, man. Aremia Garcia. Good morning, Jen Oiseser. Ivy Lucasan. Annie Raffles. Watching from Okinawa, Japan. Cory Vidaha. Happy birthday sa imo, Cory. Bo birthday gali ninday Cory sa mga adlaw. 5 years na lang, senior na. Ate, 55 na lang sa subong Adugay pa na. 5 years yan, tapos diba? hindi ka madlo, Cory, isang seniority, isang mag-senior citizen ka, kaya may 20% discount ka na dayon. Yes. Namian nga ng iba niya mag-senior citizen, kaya may 20% discount. Dali-dali sila avail hindi ka na iya. Sige, si Vanessa Mayo, halong ko na dira sa inyo kay Friday the 13th, subong. Si Aksyon Boy, wala mo nabasa, si Elizabeth Casuyo. Ay, oo. Birthday man gali ni Richard Badilla. Buwas pa ya. Buwas pa gali. Buwas Happy pa. birthday. Advance Happy na, birthday. Dak lang na esta. Yes. Ang tuyo, buwas na lang na. Buwas na lang. Kay buwas pa man ang birthday ni Richard Badilla. Yes. Superstitious believe na ko. Halong ko na sa Black Cat nga. Kay iban gali ko na ito makuring ko no daw kuan sila. Malas. Angay sa kuan niya na angay halungan mo ang kuring mundo. Ang kuring mundo mo ng Black Cat di la amo nang ito nga kuring. Si Dennis halungan. Dennis ang halalungan. Kuring mundo. June Marie Radok. Good morning man sa La Castellana, no? Maria Teresa Hofilenia, good morning sa silay ni Blamo, no? Lisa Joy Ilon Amoroso. Lourdes Blaser.
Happy birthday lang sa sister nga si Rochi Montalvo sa San Enrique. Shout out no kay Mary Ann Villatura, kay halin kay Ofelia Arce, no? Ay, birthday gali ni Pare Ronnie Vega, subong halin kay Roger Torrecarion. Pare Ronnie, birthday mo gali, happy birthday. Kada mo Sa sa kay birthday siya kay Councilor Cindy Rojas kag Bobby Rojas. Okay. No? Good morning ta pare kag happy birthday Ronnie Vega, baway kag gidga pang agdama. Bo, kita temprano pa. Dugay-dugay Aw lang. gali, dugay pa Ari sa. mo hindi kaulat. Happy birthday manggali sa kay migot na Ruben Tampos. Ay, yes. Ruben Tampos ang LTO. Happy birthday karon nga adlaw. Karon ba adlaw birthday ni migo naton Ruben mo sang LTO ang hepe dira sang LTO. Pareho kami kay Happy Sir birthday. Ruben, ng mga 13 kami mong mga 13 people. Ang Pero ano? hindi ka na 13, 13 subong, di ba? So pero wala kami kapati, yung malas na yung 13. Ay, oo. Mga swerte kami. Kaya kung malas boy. ng 13, wala ka muna matawo. Yeah. Nagdibuinas ang 13 sang natawo ka mo. Yes, exactly. Ang muna siya action boy, agree ko dati mo. Diba? Okay. Kaya mbala sa una, malas ko ng 13, pero sanggin bata kami ni Sir Ben. Hindi kami karoon idadauna siya. Abi ko dungan ng bata, abi ko kapid. Kalain. Dito na nanging swerte ng 13. Nanging swerte na. Lucky 13. Oo. So, nagani ko, may calendar ko nung wala 13. Ako na action boy. Oo. Kundri sa ato niya. Kuna lang na iya daw, nakita ko na daw na Dugin ka sala lang. nagsala lang. Pero ang sigurado ko, wala sang 13th floor sa mga building. Wala. Tanaw na sa mga building, ang mga sobra sa 13th So, floor. 12 rekta 14. Pagka 12, 14 dayon. Ay, true. Mula sa mga buildings. Sige, be. Ilang taon na Tama pala sa mga Kiki tagas sa na building. Bacolod, wala pa man din sa mga building ang mga katagas. Hasta na siguro 7, 7th floor. No? Hindi pa kaya. Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Standby na kita na sa mga balita lokal. Balita national. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:29, detalye na sang mga balita nasyonal. Gin-suspend sang Malacanang ang trabaho sa gobyerno kag klase sa mga pampublikong eskolahan sa tanan nga level karon nga adlaw Biyernes bangod sa paglaslas ni Bagyo Ulysses. Nadala sa suspensyon ang Region 1, 2 kag 3, Calabar Zone, Mimaropa, Bicol, Cordillera Administrative Region kag NCR. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, magapadayon naman ang operasyon sa mga talatapan nga nagahatag sang basic kag health services, disaster preparedness and response kag iban pa nga vital services. Ginatugyan ni Roque ang suspensyon sa trabaho sa mga pribado o kompanya talatapan ng eskulahan sa desisyon sa ilang head. Nagpanugyan man si Roque sa publiko nga padayunon ng pagmonitor sa lakat sa panahon kag anunsyo sang gobyerno. Si Ulysses ay ka-21 nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas. Kapin sa 3.8 milyones ka konsumidor sa Manila Electric Company ang maka-eksperyensya sa brownout kag wala pa may baluan kung tugtub sano ini matapos nga nagkalatumba ang mga poste kag
power lines dala sang mabaskog nga hangin kag pag-ulan tugas sang bagyo Ulysses. Suno kay Meralco spokesman Joe Zaldariaga, dako nga coverage sang ilang nga serbisyohan ang apektuhan bangod sa malain nga panahon. Sa karon wala pa may baluan ni Zaldariaga kung tubtubsan o mabalik ang ilang serbisyo. Suno pa sa opisyal gina-assess pa sa karon sang Meralco ang kahalitan sang bagyo kag posible madugayan pa antes mabalik ang kuryente. Una na nga nagpangabay ang Meralco sa ilang Facebook account sa mga residente nga magbulig report sa mga lugar nga wala sang kuryente. Nagpangayo na sambulig sa gobyerno nasyonal si Mayor Bernardina Borja sang banwa sang Santa Elena sa probinsya sang Camarines Norte. Bangod wala pa sila makabangon sa tuga nga ginhalit sang kung sa halit sang Bagyo Rolly, naglaslas naman ang Bagyo Ulysses sa ilang lugar. Suno kay Borja, 11 sa 19 ka barangay siya banwa nga nasakupan ang malapit sa baybayon. Palayag ni Borja, sang ilan na monitor nga pasulod ang bagyo, ginabisuan sunay ang mga espesyal sang kada purok kag barangay nga mag-evacuate na. Sa karon duha ka mga barangay ang ginbaha kag may duha ka pamilyang na stranded sa ila balay. Suno kay Borja, kalabanan sa pangabuyan sa mga residente sa lugar, ang pagpangisda kag pananom kag sila mismo wala na sang nagakaigong nga pondo nga isuporta sa iya nga mga pumuluyo. Bangod sa mas temprano nga panugyan, angot sa Bagyo Ulysses na luwas ang masobra sa 69 hektaryas ang bugas sa Regions 2, 3, 4A kag Cordillera Administrative Region. Ini ang nagadangat sang 341,812 metriko tonelada nga nagabalor sang 5.48 bilyones pesos. Sunod sa Department of Agriculture, naluwas man ang 85.62 milyones nga balor sang mais sa Regions 1, 2 kag 3. Sa karon nagapakiangot pa ang DA sa LGUs kag talatapan sang DRRMO angot sa kalitan sang bagyo. Nagpasiguro ang DA nga magahatag sila sang ayuda sa mga apektuhan nga mga mangingisda kag mangunguma. Masobra 200 ka mga COVID-19 patients kag mga health workers nga yara sa flood-prone temporary treatment and monitoring facility sa Luzon ang ginsaylo sa nakalain-lain nga hotel bangod sang Bagyo Ulysses. Base sa reports ng DOH, ang mga pasyente kag staff ang gikan sa Ninoy Aquino Stadium, Rizal Memorial Coliseum, Philippine Arena kag Philippine International Convention Center nga ginsaylo sa mga hotel. May naka-standby naman nga 26 milyones nga medical supplies lakip na ang personal protective equipment. Ang Health Emergency Response Team ang naka-alert naman sa karon para sa deployment. Nagpangabay si Presidente Rodrigo Duterte sa Association of Southeast Asian Nations akon ASEAN ngay prioridad ang health security karon nga may COVID-19 pandemic. Si Duterte nagtambong sa ka-37 nga ASEAN Summit and related summits kag nagpalayag sa 10-nation block nga pasangkaron pa ang health system pagi sa pagpasiguro sa medical supplies and technologies kag pagpaayos ng early warning system sa tion sa health emergencies. Sunod sa Presidente, dapat man yung mapadasig ang pagpatuman sa ASEAN Comprehensive Recovery Framework, COVID-19 ASEAN Response Fund, ASEAN Regional Reserve of Medical Supplies kag ASEAN Center for Public Health Emergencies and Emerging Diseases. Nanawagan si Duterte sa ibang nga lideres nga ululupod nga magtrabaho agud masiguro nga tanan nga pungsod manggaranon man o konpigado ang mayara sa akses sa bakuna. Ginaabi-abi man sang Presidente ang negosasyon para sa Regional Comprehensive Economic Partnership nga nagatuyo nga makahimo sa free trade agreement sa mga ASEAN members. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag sa aton Swimming lang gini or honors ng iban? Ah. Sila tanan di puro, sila may mga honors na. So pa sila? Nanay na. Nanay na, may ija. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo, may cellphone kami. Ari. Nawi. Ari pa. Ito na. Ginapasalamatan kung ang tanan-tanan katapos ang Aksyon Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP. Kay para sa ila nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. So
Madam, salamat sa inyo tanan-tanan na binigyan sa mahal nga Diyos ng gintandog gid ang amon na problema. Good lang. Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house. Namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian. Di mayo hindi gid mayo kamabudlayan. Sige, good morning naman kay Lita kon Roger Toro Carion great galigin na si Ronnie Vega birthday. No, Joy Drilon, may agadra sa imo sa kay Tope, Daimi Toper Quebrar. Friday the 13th tagale. Yes. Sang kay na pa sang aga. Halin pagi na sa alas 12 sa kagawan. Friday the 13th. Joke lang. Good joke ka mong Aksyon boy, no? Good joke man tawag gisa. Perfect. Yeah, Friday the 13th tagali. Oo, halin pa kaina sa aga. Perfect. Evelyn ni Pomoseno. Mike Agaman. Valyanga. Oy, good morning si mo, Val. Ha? Sino na? Valyanga. Sa kilala ko mo. Pontevedra ni saya. Okay. May sa magtudlo sa banda. Nice. Sa mga band competition so na isa niya sa mga gatudlo. Namin siya mag-coach. Mag-coach sa mga banda. Sa mga banda. May siya. Sa kay Mike Liboon dira, good morning man. Ray Jantan Villalon of course. Vice President. Energy. Energy. Cecilia Oleo monitoring from Cebu City. Sige, kay Rita De Leon Catalan. Dira sa may barangay Panukoy. Good morning, man. Kay Aksyon boy, kay Bret Hart. Tunato. Good morning. Jocelyn Libon Despojo. Good morning, ma'am. Kay Rita De Leon Catalan. Good morning. Kay Thomas Braniola. Aksyon boy, good morning. Kay Sir Thomas, Michael. hindi Tomas. Social tayo. Social. So, dapat Thomas. Okay? Okay, good. Go. Ang Tomas ka lang. Kasakit mo na Aksyon boy man. Do ka tiga. Kaya Sir Michael Tambasen, kung may pinakabaskugan niya attorney sa Negros Occidental, ari pinakabaskugan, man siya Aksyon boy nga, pianist, ano na galing? Ginahuyo-puyo. Saxophone? Yes, saxist. Charot, Saxophonist. Saxophonist. Pwede maging siya mabook Aksyon boy. Ay na siya? As in, Sir Michael Tambasen. Saxophone player. Yes, saxophonist. Saxophone, sige Pianist, mageda. Pero pianist may lagi saxophone blower. Ginuyop mo. Kala. Sir Mike, good morning. And sa iyo, Baby Tino and kay Miss Abby. Kaya Pinky Teruel, good morning. Si Cyril Gomez sa pamilya sa Villa Villeta ko no, good morning. Halin sa Bohol. Okay, sige. Good morning dra sa imo family sa ano to? Sa Bohol. Okay. Dumaga para mugso sa likod rin. Kaya Asan Enrique ni ko si Balyanga ya. Okay. Okay na ba lang so sa Pontevedra ni sa pro nagsaylo na sa gali. Former SB member ni sa si Val. Kay Dennis. Ginakigan pa ko ni Dennis. Ginakigan niya ka pa. Basilain pa gini Aksyon boy. Hindi mo na si Val. Siya gina siya. Kaya Anthony Jones Seblano, good morning Anthony, dira sa may Kawayan. Emmy Dolido, mayong agaman kay Teresa Oliveros. Kay Ma Earl. Happy birthday. Birthday ni Nene Ronnie Kuno Vega. Okay. February 29 ko no bali mo. February 29. Ano man, sige lang Aksyon boy, ang birthday ni Nene. Advance ko no ay pa hindi birthday. Super advance. Ang bal pa kayo na. So, birthday greetings. Ma-text na sa ako si Migo Ronnie akong birthday agin man subong. Sige. May kuno kami mo. Pabala ko pre Ronnie kung birthday mo subong. Kakong birthday mo, tiki lang ko kung diin kita. Yes. Kung hindi mo birthday, pwede mo nagapon din diin kita. Okay. Pwede gapon ka hotik. Perfect. Ate, sige. Standby na kita sa atong dugang mga balita. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom. Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa detalye na balita international, ginparakan sang luthang sa wala makilalaan nga mga suspect ay embahada sang Saudi Arabia sa Amsterdam. Sunod sa mga kapulisan nga wala naman sa minapilasan sa amo nga insidente. Nagtugas ang pagkawasak sa mga bintana kag pagkaguba sang pila ka bahin sang building ana sambit nga insidente. Sa karon, nagapadayon pang ginahimong investigasyon sa mga kapulisan angot sa motibo sa mga suspect nga yara sa likod o kon amo ang sa likod sang insidente. Sa aton sila nga balita sa patag sa pagnegosyo, mag-utang pagid ang Pilipinas sang balor 880 milyones dolares gikan sa World Bank sa bulan sa Disyembre. Agon masuportahan ang economic recovery kag ang sektor sa agrikultura sa tunga sang COVID-19 pandemic. Ang World Bank nga mga dokumento nagapakita nga ang 600 milyones dolares nga ikaduha ang Pilipinas sa ilas ni nga inutang ay gapatuman sang Department of Finance kanatalana para sa approval sang Washington-based nga Lenders Board sa Disyembre 16. Ang World Bank nagpahayag nga samtang ang Pilipinas may maayo nga macroeconomic framework kag mabakod nga reform program antes ang pandemic, ang COVID-19 nga krisis nagbutang sa Pilipinas sa resilience sa ilas ni nga ginpatigayon nga test. Ang pinaka-istrikto nga lockdown measures nga ginpatuman umalin pa sang Marso ang nagbuhin ini sang income sang mga kumbuyahan kag mga trabahante. Amo nga ang World Bank nag-project sang poverty incidence nga magsaka ini sang 1.9% sa sini nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 62 sentimos. Singapore dollar 36 pesos kag 4 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 27 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, kabalo man gito nga grabe ang pagbaha i action boy dito sa may Manila, you know, especially sa Rizal action boy kag sa Marikina. So si Donalyn Bartolome, kilala mo action boy, sikat na siya nga vlogger. Kay celebrity siya sa Kapuso Network action boy. Kay kagapon nag-post siya sa Facebook wala kadto naluoy na gid siguro sa mga residente sang Marikina kag Rizal action boy nga kita mo to mga balay. Atop na lang gid taon. Grabe gid action boy. Tiyan mo to kagapon na gano'n. Abi ko ana galing ko grabe nga balay ba atop lang gid ilang ginhimo una ba. Gali kay atop na lang nabili niya. Grabe. Kabudlay guro kong atop una ko. Abi ko ginauna lang atop ana yaw. Perfect. Tapos duwara sa grabe gid niya kataas ang tubig yan. So our action boy nag-post siya baya kung sino kuno kabalo bala mag nagitawag sina operate bugsay. Bugsay, tapos maglangoy. Kasi ang baya willing pa siya kuno ya magbayad. Kag kay mabakal siya kuno rubber boat. Pero damo nag-comment action boy nga willing sila mag-volunteer ya. So wala siya sang bayad. Kag amo to, namakal gid man siya rubber boats kag ginpang ano ya dayon, ginpang distribute dayon action boy. Ti amo to na kabulig rescue especially sa mga ido bala action boy. Kita mo to sa Facebook nga ang iban nga mga ido ga struggle langoy. Oo, so iban pagid yung mga tao. Ang maglangoy nga ido, daw ga inido na sila maglangoy. Of course. Kita kasi langoy nga inido. Gagawa mo na. Palabi mo. Diba? Kaya mo ginawa na maglangoy ang ido. Pati mayo dalayawo na iyang ginimo ni Kwan, ni course, ni Donalyn Bartolome. Donalyn. Donalyn. So, in fairness, at least, ginagamit siya blas ang ginoo para matandog yung heart. Very good. At sa aton yung mga, sa itong mga ka-action yung nag-experience siya sa actually, action boy, pati ako niya cousin dito sa Manila. Gin-adapt na lang sila sa ila tupad balay nga may second floor. Kay una ila tuhod pa, so naghawak na. So taga-dri na action boy, ti ang ila tumagamit puro gitanan basta. Siyempre, kay ila balay na lapawan. Grabe ang baha to sa kuwan. Taga din na, taga hasta hawak. Kasi no hawak. Depende sa hawak mo na. Kasi no hawak. Basi hawak ni Mahal ni Mura. Sino ganin basketball player sa San Miguel nga pinakadako nila ay John Marfardo. Ti pila na height yaw? Ti guro si John Marfardo lapit na 7 niya. Ay gali ka. Ti hawak ya guro ara na sa imong alimpuduhan. Wow. Perte na. Perte. Grabe siya. So kung tagawak ni John Mar, taga-alimbuduhan mo na. Wow. Balita sa sports. Ginpanugyan ni top rank promoter Bob Arum sa Filipino World Champion nga si Janriel Casimiro nga kinahanglan ani si maghulat sa pila kadlaw antes matubang niya kung makaengkwentro si Naoya Inoue sa Japan. Doon nga pa sila kinahanglan mayara sang audience sa engkwentro para nga ini ang magsikat
Importante ang pagbalikas ng ticket para mabawi ang anuman nga gasto sa ginahimo nga pagpreparar sa enkwentro. Madumduman king kanselara ang enkwentro sang 2 sa Abril bangod sa epekto sang coronavirus pandemic. Nagalaom gyapon si Arum nga prioridad pagyapon ni Noe si Casimiro kun matadlong na ang tanan. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes. Kung sa atin yung mga ka-action. Very good. Happy Friday, of Very course. good. Very good. Totong Hirona, may aganay kay amigo ta Totong sang mga classmate ko na siya. Sige, teka. Con this, ano ni man? Ano to? Ate, sige, good morning man sa kay Mike Libuon. Mike, tol, good morning Parikoy. Mayang aga. Sige. Te ano, makapadayon kita. Makapadayon kita kay daw wala ga sabat ang akon amigo. Very May kapag ani niya kay ang amigo mo sabat mo na. Kaya wala pa kasabat yung Ang amigo. amigo ko yaw wala pa kasabat. Yes, perfect. Sige, si amigo naton Valyanga dira sa may San Enrique ha. At Tagunta, San Enrique. Good morning sa imo amigo Val. Sige. Sige, let's proceed to the sa next activity. Special news. Special news. Balita special. Special news. Ano? Correct na siya. Agree lagi ko yan. News special. Balita special mong? So news special. Sige. Sala na imo nga ano to imo? Special news. So, special balita nakaroon ng guwa. Yes! Sige. So, reaction boy, actually, ang pagtig-ab, okay, gina-reaction boy, di ba? Especially kung bago katapos ka, kaya Pero hindi ka mamagtig-ab ngayon do ka arag istubangan sa tanan. Ay, di ba? Kaginabala. Do ka Piyara cancel. mo naman, no? Do ka, hindi Tagawan mo na yan. Do ka inappropriate man action boy. Correct. So, ang man action boy, ang pagtig-ab, wala gina problema namin. Kay ma-release mo bala ang extra nga hangin da sa imo nga kalawasan. Kay do ka namin sa feeling na action boy, do ma-relieve ka bala action boy, do ka namin isang feeling. Ang man action boy, pero ang pirmi-pirmi naman yung nga pag-tig-ab, do hindi man siya nami. Kay do ka acidic ka naman na. So, paano ina siya malikawan, action boy? Ang pagtig-ab. Pagtig-ab. So, una, dapat, action boy, kung mag-ano ka bala, kung magkaon, or kung mag-inom ka, dapat hinay-hinay lang gali. Kaya kung dasig-dasig ka action boy, mag-usap, may nagasulod na nga hangin. So, extra hangin na sa imo nga sa imo nga lawas. Kaya mo na pirmi kagatig-ab. Do hindi man na, di ba? Ikaw na mian kasi gitig-ab. Oo, sige. Oo. Amo nga. Tila mian kasi gitig-ab. Magtig-ab? Uy. Ako na mian ako magtig-ab, pero hindi pirmi-pirmi. Ay, iba niya magsilis na ako na magtig-ab, kung ano busog ka. Oo. Yabaw na Pero busog. iban gali extra hangin na gali yan. Extra hangin. Nabusog kag lisang hangin. Oo. Iba niya na magtig-ab, niya ba nabusog ang bisita ko ba? Pero iya nga panig-abon mo. Gali kay panig-abon. Gali kay punos sang hangin. Kaya mo na action boy, hambal pag niya de. Limitahan mo. May ganin na magtig-ab ka nga puno ka sang hangin nga gatig-ab ka. Oo. Nasa magwa sa buli mo. Ala kalain. Pag do ka ang tig-ab, do ka okay na no. Pero cancel ang sa ano na ganing English na ako naman. Fart. Hindi, pero pag nasa una nga magluwas. Bad wind. Yes. Throwing of bad wind. Ano nga sa una, no? You throw bad wind. You throw bad wind. Bad wind, gid. Malain nga hangin. Perfect. So, mga action boy, kaglimitahan taman ko no ang pag-inom gamit ang straw. Kaya ano man siya gliga, cause man siya sang extra hangin masulod sa atong ilawas. May straw ka? Oo. Hindi, sir ng waiter ko. Hindi, nang may straw ka. Hindi, sir, waiter lang ko gani. Maestro. Yes, nag-gets ko siya. Nakuha ko dayon. Nakuha ko dayon. I'm so proud of myself. Siya. Correct man. So, next action boy. Unta ton ang pag-inom sang carbonated nga mga soda. Mga sodas. Carbonated drinks. Carbonated drinks. Soft drinks. Kaya nagapagwa ni kuno sang carbon dioxide. So, ano mag-cause nga si tigab. Okay. Ang carbon dioxide, actually, mo na itong gina-emit. Napagwa na itong sa lawas. So, hindi man namin gali kung ang sobra. ginapasulod sa itong lawas is?
Oxygen. Oxygen. Ang ginapagwa, carbon dioxide. Sige. So, next Sa science mo so na, way kaga-tenda, way kaga-sulod. absent ko na guro that time. Way ka mapirmi ka sulod, abe. So, next action boy, likawan ang sige man kaon sang chewing gum. Or pagkaon. Why man na kaon actually yung chewing gum? Ginausap lang. Likawan ang pagkaon. Susugod sa mong usap na lang, hindi na magkaon chewing gum. Yes, kaya meron ba nila tulod guro nila action boy. Delikado na siya. So, ari pag action boy, nadala ang hindi manigrilyo. Kasi syempre gasuyop ka sang hangin. Perfect. So, mo siya nga likawan mo ina. And then next action boy, sa may mga pustiso, i-check nyo ko no ang measurements sa inyo pustiso basi naghalog na. So mo na nga kada maghambal ka mo, may gasulod nga extra nga hangin action boy. So i-check nyo na kay basi amo parang tingala ka mo sige mo tigab-tigab how gali kay inyo nga pustiso naghalog na. Ay amo na. Amo na gali. Imo halog ba hindi? Hindi man, kaya wala mo ko tigab. Tigab ko, ang pangapi, wala da? Wala siya nadala action boy, ang pagpakape. Nga, ako tigab ka after mo coffee. Basi acid na action boy. Hindi man acid, kaya ako ginainom yan. Nubo ang acidity level mo. Perfect. So, next action boy, likawi ang magkaon ka nga nagahigda. Kami kakaon yung maghigda mo. Mayroon ko yung kita kakaon, katulog. Ay, gali ka. Grabe nga abilidad, no? Kakatulog siya, kakaon siya, no? Amo na. Kaya kita ko siya kakatulog siya mo, nag-uuyat pa sa mo sa kalanon niya. Tibot sila, kakatulog ka, kakaon ka, tapos tulugan ka lang. Kaya may mga tao, abi nga daw, hindi Gagi mo ko na sang, action boy, mga high school, ko to elementary. Nga, halin sa school, kapoy, ko action boy. Kagi ka man high school, gala? Ay, of course. Katala ka ba? Tawa siya. Kaling ko to sa high school ko to gali. Kaya remember ko akong uniform. Naka-uniform pa action boy, kakawang ko, natulugan ko. So, amo nang nasiling la sa una, kaya kita ta ka sa una, sa bago ka palang diri sa station, hindi nga bata, hindi naman guraguntat kaon, kundi pagtuyhon mo. Muna. Pero sa elementary, kaya may nakabutang gidya sa ako ng card. Nga, iwasan ang pagkain ng mani habang nasa klase. Okay, plakaon ka mani. Plakaon ka mani yan. Pero ang mani, food for the brain man na siya. Galing kay sakit sa pangab. Exercise man siya actually, action boy. Usap mo sa iba kaya tulon ka na. Yeah. Kung nakapuyan ka. Kung nakapuyan ka, wala mag-usap. Peanut butter na lang mo kaunon para hindi ka pagidiyaw. Galing kay may na siya, galing may butter na siya. So kasumod na. Pero may at least may peanut. Yes. May peanut butter man nga wala butter. But lang. Depende sa ingredients mo goro. Galing kay hindi ko gatawag mo peanut butter Kung may sa butter. Nami pa yung peanut butter nga wala man ano na ya? Basta peanut butter na niya. Parang lang sa mga colors, wala na, kundi pula, abe. Peanut butter, peanut free. Peanut free peanut butter. Correct? May mo na, abe. Doon lagi mo yung peanut free peanut butter. Yes, perfect. Ba't silingon peanut butter nga wala peanut? Ay, very good. Galingin, ulo ko. Diba lagi daw migot, ha? Bumigot. Why siya, not answering. Nakikimigot. The answer, the number you dialed is not yet in service. The number you dialed is out of reach. Cannot be reached. Dial decided unattended or out of coverage area. Please try your call later. Diba? Do taga-pal ka. Ay, lain na yung pal. That's na ang pal ba lang? Kita ko na gambal na sa muna. Kita mo siya? Ang voice talent, kita ko na siya. Ang sa pal? Ang sa pal kayo na yung number you dialed is si pawn shop. Likawan ko na magkaon, busog hambal ni Ma'am Elizabeth Kasuyon. Likawan ko magkaon kung busog ka? Oo. Siyempre dugluton, nina na ako magbusog ka na makaon pagin mo. Sige, okay. Ay, action boy, advance happy birthday sa akong Tita Michelle Basa. Michelle! Sa Sunday na siya, action boy. November 15, kagbuwas naman niya sa akong magulang si Devi Jean. Dahil sa may Mindanao. Advance happy birthday! Advance happy birthday. Kay Nora Malabago, good morning, halin sa imo anak, kay Dinah. Standby na kita mag-action sa Action Hotline, Direction Art Tay Hupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,